Makabig pinasahi nga estilo sang fitness training, hindi naman bago nga ideya ang rope flow. Inigani ang madugay na nga naga-eksistar, apang hindi madamo ang naga-practice. Diri sa Iloilo, ini ang isa sa mga sahi sang ehersisyo nga ginaduso sang fitness coach nga si Thor Marold sa bulig sang iya kahagugma nga si Dr. Camille Jalbuena. Apisan nagagamit sang lubid, lain naman ini sa kinaandan nga kalingawan, ilabi na sang kabataan nga jumping rope. Kung ikumparar sa iban nga sahi sang fitness routine, paano bala ini makabulig sa ikaayong lawas ng tao? Mga kapuso, hibaloon tapagid sang tulid kung ano ining pag-ehersisyo pinaagi sa ginatawag nga rope flow. Kaangot sini makaupod ta ang fitness coach nga man ang nagserbe nga ambassador sini sa Iloilo, si Coach Thor Marold. Makaupod taman ang responsable sa pagpatigayon sini nga ideya, si Doc Camille Jalbuena. Good morning, Coach, and good morning, Mandok. Welcome sa GMA Regional TV Early Edition. Good morning. Good morning, Jan. Good morning, mga kapuso. Doc, Coach, kamusta subong may pandemya? Okay man. Okay man. Staying healthy, staying safe, and kasunod sa protocols. That's good to hear, no? Istoryahan ta ining pinasahi nga method sa pag-ehersisyo ang rope flow. Ano ini nga sahi isang pag-ehersisyo kag diin gid ini nagsugod? Well, actually sa question nga kung di nagsugod, medyo mabudlay na siya nga kuhaan gid sang definite nga sagot. Kay dugay-dugay na siya nag-start. Kag do medyo subong lang gid siya na kilala, naging gamit as a training and exercise. Now ang rope flow is tama siya kay dynamic, no? And ang ginagamit naton di is ropes na preferably ang ginagamit namon man is double braided nga rope with different kinds of weights. Compared sa iban nga klase sang pag-ehersisyo, ano nga benepisyo ang pwede makuha sang tawo nga nagapractice sang rope flow kag sino bala ang mga tawo nga ideal gid nga magamit sa ini klase sang practice? Oh, that's a good question. Ang rope flow, no, compared sa other sports, ang gina-train niya ni technically is it's a form of improving your mobility. Kag ang coordination mo sa imo left and right parts ng body. Now, combined with this training, depende man sa imo nga intensity, it also becomes cardio. It can also be used for strength training. Most importantly, ang namin siya kay sadya siyang exercise. So hindi ka mataktan magsige rope flow. Sa kabataan, may ara nga jumping rope. This is even done sa training sang pila ka mga athletes. Are these methods the same man sa rope flow nga inyo gina-practice? Well, yes and no. Oo kag hindi, no? So, oo, because can be used as cardio. Kumaga, pwede siyang for moderate to high intensity, no? And sa jump rope, kinahanglan mo maglumpat, no? And it somehow, it can also strain sa knees, give strain sa knees. While sa rope flow, no, hindi mo kinahanglan magtumbo. But some man, kung gusto nila mag-incorporate sa jump, pwede man, no? Ang nami diri sa rope flow is at less strain sa knees, no? Actually sa rope flow for beginners, yes, gatudlo kami sang foundations, sa fundamentals nila. And as they progress, gamito na nila ang ilang fundamentals para mag-freestyle sang ilang rope flow, and they can pwede nila i-mix ang ilang movements. So sa rope flow, may ginatawag kita nga cardinal movements, no? It's the direction. So may north, may south, may east, may west. Once na nabalaan mo na ang imong mga cardinal movements, kag ma-master mo na, you can actually do tricks, drills, kag kung anong gusto mo. Actually, maka-freestyle ka man if you want. Sa mga gusto nga mag-undergo sa siningasahi isang practice or training, mga pila gid dapat ang ilang nga ipreparar para sa entire training o kun workout? So sa mga gusto mag-join sa rope flow, hindi ko kailangan magpagawa sang budget. Yung una, wala taga-charge sang training fee, no? And secondly, kung may ara ka niya rope, sa imo balay, pwede mo na gamiton. Now, in case wala ka sang rope, pwede ka man ko-order sa amon, kay ginobra man ko nilang rope ambassador sang iba niya mga suppliers namon. Pwede ka maka-order, tuluan ka mo namon paano mag-order sang imo rope. Plus, may ara man kita mga affiliate gyms. So ang rope flow gali para ini sa tanan or may gina-observe man kamo nga restrictions in some cases, for example sa mga physical conditions ang isa ka tawo?
Wala kami age restriction, so any age, no? Even mga bata pwede, even mga senior citizens pwede. Ang pinaka-restriction lang siguro is if you have any injuries, lalo na kung sa mga wrist mo, sa spine, sa hips, sa shoulders, because amo gini ang do core sang rope flow, amo ning gahulag. Actually, may mga programs man nga naga-incorporate sang rope flow sa mga people nga mga may mga injuries, no? Pero usually they are guided or may clearance sila sa mga doktor. So, Generally, how important is it nga ang isa ka tawo may ara gid sang regular nga exercise? as we know, ang regular exercise is actually very important, no? Kay it helps with our muscle strength and endurance, no? So aside from that, gina-train gid ang aton nga heart, no, which is actually important. It can decrease, makapanaog ini sa mga risk factors for mga cardiovascular disease, diabetes, obesity, mga metabolic syndrome, kag mga some studies say even cancer. And amo na right now, especially right now, no, it boosts, we need this exercise para ma-boost ang aton nga immune system, which is really what ang pinaka-importante subong pandemya. Thank you very much, Doc kag Coach. Madamo gid nga salamat sa inyo nga ginhatag nga tiyempo sa amon diri sa GMA Regional TV Early Edition. Kag sa liwat, good morning sa inyo nga duwa. Morning. Good morning, Thank Jan, you. and thank you sa mga kapuso, thank you sa inyong time. Don't forget to follow us sa amon nga Instagram, sa Rope Flow Iloilo. And of course, stay tuned kay damo pa nga videos magwa and training exercises. Duga nga impormasyon kag good vibes sa pagbalik sa inyo paborito nga programa kun aga GMA Regional TV Early Edition. Ini ang GMA Regional TV Early Edition.